Sa iban pa nga balita, 22 anyos nga estudyante nga tagiyas ang ID malapit sa nahamtanang o kung nahamtangan sang nasunog nga bangkay sa Pavia, Iloilo, nagapabilin nga missing. DNA test ipatigayon para matumod kung ini amo ang nakitaan nga bangkay. Si Julius Bilacaol nakatutok. April 28, sa nagbiya sa iya ginestaran sa Kaingin Lapas ang 22 anyos nga si Frank Royce Barbasa. Kahapon sang kaagahon, nadiskubrihan ang nagakasunog nga bangkay sa kilid sang pader sang isa ka subdivision sa Ongkauno, Pavia. Malapit sa bangkay ang mga kagamitan kag ID ni Frank. Sa among ation, nangindulaan man si Frank kag tubtob subong. Wala sa nakahibalo sa iya lokasyon. Suno sa iya nga tiya sir nga gabantay sa iya, naglisensya lang sa kanong malakat siya. Bata wala ka pamangkot ang iya nga tita kung sa din sa makadto. May pagpati nga si Frank amo ang ginsunog nga bangkay. Para ini makumpirmar, nagsumeter sa specimen sample ang Iloy Sini para mapaidalom sa DNA test upod sa specimen nagikan sa bangkay. So kung sa DNA resulta sir, gadepende na sir sa SOCO kung saan na sila makapadala sa nasyonal. Si Frank ang tumandok sa Roa City, Capiz. Graduating nursing student ini sa isa ka universidad sa Iloilo City. Sa investigasyon sa Pavia Police, hindi matumod kundi nagpadulong si Frank sa TNVS nga iyagin sakyan. Apang sa subdivision kuno, nag-i-star ang ex-girlfriend sini. Sang ginpadulungan sang kapulisan, wala ini makahatag sang pahayag. Kaangot naman sa ginsunog nga bangkay, ginapatihan nga gindala lang sa lugar ang lawas sini kag gintutdan. May impormasyon nga nakuha ang kapulisan sa punerarya kung sa diin ini gindala nga nagapanimaho pa ini sang gasolina. Sa pamangkot, kundi ini ginpatay. Posible sir ti dram lang guro sa sulod subdivision eh. Iti kay kung patay na, siyempre mabugatan sila mo. Ginabuluban ta duha ka tawo ang may kahimuan sa krimen. Ginpa-schedule naman sa autopsy ang nasunog nga bangkay para matumod kung ano ginang ginkamatay sini. Samtang ginapangitaan naman sa paagi sang kapulisan nga mabuksan ang cellphone ni Frank. Kay basi kung may makuha dire nga makabulig sa ila investigasyon. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.